Paghimo sang Christmas lights kag parol nagahatag sang kasanag sa pamilya sa tunga sang kadulom nga tuga sang pandemya. Si John Sala nakatutok. Kada maglabay dinhi sa Diversion Road sa distrito sang Mandurriao, hindi gid malikawan nga mabatsyagan ang Christmas fever. Ilabi na kun makit-an ang nagaigpat-igpat nga Christmas lights kag parol nga negosyo sang Pamilya Ramos. Ang negosyo sang Pamilya Ramos ang nagahatag sang pasadya, duag, kag kasanag sa iban. Apang ang ila kabuhi subong nga Pasko ang puno sang kadulom bangod sa epekto sang pandemya. Ang sanguna nga nagadululungan nga order sang mga LGU kag mga kompanya ang subong tabayluhan sang pila lang ka orders. Naman ni gani gin kanamon nga ska magbiyahe ka tricycle kun sika do hindi ka man ka pan. Di na lang namon nga mo na lang ni mapan na lang sang lights. Dugang panimanong Elvis, 3 ka tuig na sila nga nagaobra sang Christmas lights kag parol upod ang iya mga pakaisahan. Ang pakaisa sini nga si Sunny, mabisita lang kuntani sa ila gikan sa Manila apang bangod na lockdown. Nagbulig man ini sa pag-obra. Sa akin ang wish ko tapos lang ho na itong masaya kami dito, magkakamag-anak. Pati ang ila 12 anyos nga hinablos nga si Francis masako man sa pag-obra sang parol. Bulig ka mo sa nanay niyo, og tatay, hindi mo mapasaway. Para sa pamilya, apisar nga mahina ang benta. Basta nagahatag sila sang kasanag kag duag sa iban kag ululupod nga nagatinguha. Masadya ang ilang Paskwa. Hindi kami yung sila nga mapadaog kami nga mo na may pandemic ta pawala na lang kamo diyon tinguha man. Nagmaminsar kung paano ta mabuhi. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.